Nagapasalig ang Bureau of Fire Protection o BFP Iloilo Province nga magapabilin nga prioridad sang ahensyang safety sa mga pumuluyo batok sa sunog. Sunog kay Provincial Fire Marshal Senior Superintendent Bartolome Biliran, hindi maguntat ang ahensya sa pagpasigurado nga safe ang tanan batok sa sunog bisan pa nga wala sila sang mabaton nga award sa ilang nga pagpanikasog. Dugang pa niya ang pagkilala o kon award ang isa lang ka consolation kung malabot ang ahensya ang ila goal o kon target nga matudloan ang pumuluyo kung paano malikawan ang sunog kag kung ano ang dapat nga himuon kung may sunog nga amugid ang ila prioridad. Ang diri ginatag sang opisyal nga hindi matuod ang misconception nga ang BFP ang nagaresponde lang kung may sunog kag wala man sang nagatrabaho kung wala sang fire call bangod nga masako ang bombero sa pagpamalabalay, pagpatigayon sang rekorida kag iban pa nga aktibidad nga nagahingyo sa komunidad nga mangin mainalamon tion sang sunog. So, di rin natin makita kung ano ka dedikado ang inyong Iloilo BFP and ginapasalig namin na hindi kami mag-stop with this accolade or with this accomplishment. We will continue. Kumbaga, consolation lang niyang award. Kung anong ginatag sa amon, ginrecognize ang amon nga hard work. We will not stop from there. Ang number one yan namon nga goal is mapa-ensure na safe ang every community, safe ang tanan nga miyembro sang komunidad. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.